Mga kapuso, isa ka ido, pilason matapos gintiros ang Indian target sa barangay Poblasyon Ilawod, Zaraga, Iloilo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Nagaungot pa sa nawala nga porsyon sang lawas ang ido ngayon ang Indian target sang nagpauli sa balay sa pamilya Balintungog sa barangay Poblasyon Ilawod, Zaraga, Iloilo. Sa post sa social media sang tagiya nga si Mariel nga nagpaiway na magatubang sa kamera. Nagpanawagan ini sa ilang mga kasilingan kung sino man ang naghimos ang pagsakit sa ido gamit ang Indian target. Wala man kuno ginahigot ang ido bangod mabuot kag wala man nagapanghalit. Nakalabot na sa igtalopangod sang barangay ang insidente kag magahimos ang tikagot hindi masulit ang insidente nga makabig animal cruelty. Verify na naton bagay wala naton na ginatulirar no illegal na siya sa animal cruelty base kung mga kabataan lang pangampan lang kung ano i-verify kung ano gid ang katabo. Aminado man ang punong barangay nga madamos ang layaw nga ido sa ila lugar. Apang wala man sang na-record nga reklamo nga may nahalitan nga iban nga kasapatan o kung propiedad ang mga ido. Plano sang tagiya sang ido nga magreklamo sa barangay angot sa natabo. Ang Zaraga Police wala pa sa nabaton nga report apang ginahingyo sa tagiya sang ido nga magreklamo agud matutukan ang investigasyon sa natabo. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.